Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sa ka-28 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Isabel, sa iya nga 40 nga adlaw, offered by Ryan, Britannia, and family. Para sa kalag ni Isabel, offered by Rubici Torre and family. Para sa kalagdanday, Condrado, Nemia, kag Susero, offered by Prese Mendote, Socorro. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro family. Para sa kalagdanday, Nerio Senior, Lilia, Lamberto Senior, Lamberto Jr., Edgardo, Adonis, Joel Cagnoli. Offered by Merlin and family. Thanksgiving is offered by Cybele Francine Ramos for her birthday today. Thanksgiving is offered by Jomari Gamacha on his birthday last October 10. Thanksgiving for all the blessings received for gift of life of Mireille Gunay for her birthday today, offered by Maximo and Gunay family. Kag ang ato mga sponsors, Mrs. Sofia Tato and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Liza Fusin and family, Mr. and Mrs. Rodelyn Fileman and family, Mr. and Mrs. Mila Robledo and family, Miss Christy Amor Abrot and Yorick Kitchenet, Mr. and Mrs. Jeline Jamarcha and family, Mr. and Mrs. Josette Ricablanca and family, Mr. and Mrs. Jessie Capauan and family, kag Mr. and Mrs. Jola Salvador and family. Ginasaulog naton ang Indigenous Peoples Sunday ukon Domingo para sa tumandok nga mga Pilipino. Ginapahanumdum sa aton nga ang Ginoo malapit man sa mga tao nga iban sa kadam-an. Sa ila panahon, wala gid sing ginpaabot ang mga Hudeyo para sa mga dili nila katapo. Apang sinaaman kag ang Samarihanon nga ginayo ni Jesus nagpamatuod nga may maayo sila nga tagipusoon. Sa anuman nga bagay, madamo kita sing matun-an sa mga tumandok nga kun kaisa ginakabig naton nga dyutay o kun liwan sa aton katilingban. Subong man ginasulog naton ang Extreme Poverty Day. Madamo ang nagaantos sang kaimunon diri sa aton pungsod kag iban pa nga mga lugar. Kabay pa nga matun-an sa tanan ang ambitanay agud madula o kun maburinan ang mga paghikahos sa kabuhi. Ang aton celebrante ano si Reverend Father John Tadifa. Panig magtindog ang tanan kamaupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Diyos,
nga pagtuo. Ihalalang tagi pusoon ang bugos na kaugalingon na may gitara kag mga ambahanon. Dayahon ang Diyos, dayahon ang Diyos, dayahon ang Diyos, dayahon ang Diyos. Maghinugyaw, magkinasadya ang tanan sa iya. Magkanta ang tanan, dayahon ang iyang ngalan. Natawag kita sa pag-alagad sa iya. Ginpili kita, abot nga iya ipadala. Sa pagpantalas ang kaluwasan sa tanan nga mga katawan, kag sa pagbagos ang nawong sa kalibutan. Dayahon ang Diyos, dayahon ang Diyos, dayahon ang Diyos, dayahon ang Diyos. Maghinugyaw, magkinasadya ang tanan sa iya. Magkanta ang tanan, dayahon ang iyang ngalan. Sa ngalan sa Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay ara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan ng mga misteryo. Tanan kita, nakakumpisan ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampa ko kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga iles nga mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay, nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Mabing mataas, O Hesu Kristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa Ayos himaya ang Diyos na amayan. himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos sa kahit asan. himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa Mga muyo kita. O Ginoo, nagapangabay kami sa imo ang imo grasya maguna ka magupod sa amon. Agud matapos namon sang himpit ang mga pangamuyo kag mga buhat nga amon ginsuguran bangod sa imo. Kinapangayo namin ni sa imo. Pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo. Sa kahisahan sang Espiritu Santo, Dios sa kanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga libro sang mga hari. Si Naaman naglusong sa Jordan. Nagtumuy siya sang iya kogalingon sing makapito suno sa ginsiling ni Eliseo. Kag nag-ayo siya sing bugos. Ang iya panit nagtinlo kaangay sang isa ka bata. Nagbalik siya kay Eliseo upod ang iya mga tinawo kag nagsiling. Karon, nakahibalo ako nga wala sing Dios, kundi ang Dios sang Israel. Gani batuna ining akon regalo. Nagsabat si Eliseo, ginasumpa ko sa Dios nga buhi, nga akon ginaalagad, hindi ako magbaton sang regalo. Si Naaman nagpamilit, nga batunon niya ini, pero hindi gid siya. Gani si Naaman nagsiling, kung hindi ikaw magbaton sang akon regalo, hatagi lang ako sang duta, nga madalas sang duwa kamula, nga dalhon ko pauli. Kay halin karon, hindi na ako magdulot sa mga halad, ukon mga halad nga sinunog sa iban nga Dios, luwas lamang sa Ginoo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpakilala sang iya kaluwasan sa tanan nga mga kapungsuran. Ang Ginoo nagpakilala sang iya kaluwasan sa tanan nga mga kapungsuran. Magkanta sing bag-o nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga mga butang, paagi sa iya kogalingon nga gahom, kag balaan nga kusog, nagdaog siya. Ang Ginoo nagpakilala sang iya kaluwasan sa tanan nga mga kapungsuran. Ginbantala sang Ginoo ang iya pagdaog, ginpakilala niya sa mga pungsod ang iya gahom sa pagluwas, gintuman niya ang iya mga saad sa mga tawo sang Israel, nga may mapinadayunon nga gugma kag pag-unong sa ila. Ang Ginoo nagpakilala sang iya kaluwasan sa tanan nga mga kapungsuran. Ang tanan nga mga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sa kalipay sa Ginoo, ubugos nga duta. Dayawa siya sa mga ambahanon kag mga paghinugyaw. Ang Ginoo nagpakilala sang iya kaluwasan sa tanan nga mga kapungsuran. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga sulat ni Pablo sa kay Timoteo. Labing hinigugma, dumduma sa Kristo nga kaliwat ni David, nga ginmanhaw suno sa maayong balita nga akon ginwali.
Tungod kay ginwali ko ang maayong balita, nagaantos ako kay ginpadinahan pagani ako nga daw isa ka kriminal. Pero ang pulong sang Dios hindi makadinahan. Kag tungod sini ginabatas ko ang tanan tungod lamang sa mga pinili sang Dios. Agud ila man maagom ang kaluwasan kag himaya nga dayon nga yara kay Hesukristo. Matuod ini nga mga pulong, kung mapatay kita upod kay Kristo, magakabuhi kita upod sa iya. Kung nagapadayon kita sa pagbatas, magagahuman kita upod sa iya. Kung ginapinginwala naton siya, siya man magapinginwala sa aton. Kung kita aton hindi matutom sa iya, matutom man gihapon. Kay hindi siya makapangiwala sang iya kaugalingon. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. magpasalamat kamo bisan sa anong nga kahimtangan. Kay amo ini ang ginapaabot sang Dios sa inyo pagkabuhi kay Kristo Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Kayaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo. Suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Sa nagapakadto sa Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa dulunan sa Samaria kag Galilea. Sang nagapasulod siya sa isa ka baryo, ginsugata siya sa napulo ka aroon. Ang mga aroon nagtindog sa unhan ka nagsinggit, Jesus ka manunudlo kaluoy kami. Nakita sila ni Jesus ka nagsiling sa ila. Lakat ka mo ka ipatanaw ang inyong kaugalingon sa mga pari. Sang nagalakat sila, nag-ayo sila. Ang isa sa ila sa matalupang daniya nga nag-ayo siya, nagbalik at nagadayaw sa Dios sa mabaskog nga tingog. Nagluhod siya sa tiilan ni Jesus nga nagpasalamat sa iya. Ito nga tao taga Samaria. Sa Jesus ang siling, hindi bala na pulo ka tao ang gintinuan, karon di na siya. Nga ining dumuluong lang ang nagbalik sa pagpasalamat sa Dios. Sa Jesus ang siling sa tao, tindog ka ka maglakat, ang iyong pagtuo nag-ayo sa imo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdalaw sa imo, Ginoong Hesukristo. Hinigong mga mautod, wala sing masinaton lipod-lipod nga klaro nga ang aton mga balasahon karon nga Domingo. Nagatudlo sa aton nahanungod sa isa ka panimuot nga tam-an ka basic nga dapat nga ginahimo naton kag ini wala liwan
kundi ang pagpasalamat. Siling sa isa ka santo, gratitude is the memory of the heart. Busilingon ang tagipusoon nga nagadumdum, pasalamat. Amo inagani nga sa aton nga lingwahe bilang mga Ilonggo, gin-adapt naton ang lingwahe sa mga Espanyol. Kung ang tao nakabaton sang pabor gikan sa isa ka tawo kun gikan sa aton, kag wala gid nagabalikhid ka nagapasalamat, ang aton description sa ila ingrato, ingrata. Kung sa English, ungrateful, wala gid nagapasalamat. Oo, ang pagpasalamat isa kapag dumdum nga naghalin sa tagipusoon. Amo ini ang ginhimo sang isa ka hari nga pangayaw, sinaaman. Ukon sinaaman nga nagkadto sa kay Eliseo, siya nga naga-suprer sang isa ka balatian nga sang una ginakabig balatian nga makangilidlis. Ang ginatawag naton aro. Kung maghamba ka sa una nga aro, tamaan ka lapad ang iya nga perspective. Hindi lang aro nga ginakabig naton subunggit iya. Sang una, any skin disease, ginakabig nga aro. Kaya para sa ila, ang aro, ukol ang sakit sa panit, nagapatimaan, nga ang tao makasasala. Ang sala, nagadalas ang balatian. Amo nang ila ka simple nga konklusyon. Tilaban-laban, bisan pa ang imong sakit sa panit, simple lang arikis, di kay ang mga aroon ginatipon, ati bisan pang arikis pa lang imo balatian, malatnan ka nga nang sa aro kaya nga amati dito ka pa doon mo pa istaron upod sa mga tutuod kini nga nagasuprer sang aro. No? Butsilingon, ang isa ka aroon, wala na ginapaupod sa katilingban. Sa bagay nga amo ini sa Ebanghelyong ato nabatian, ang Samarihanon upod pa sa mga Hudiyo man nga mga aroon nagtingob. Amo na lang hambal naton nako kay isa kung sa miserable na gani kita nga kahimtangan, wala na sang distinction, ululupod na lang tanan, no? Hinigugma nga mga utod. Sa Ebanghelyo ato nabatian, ang isa pagid katawo, ang Samarihanon, isa sa napulo agin ayo ni Jesus. Sa natalupangdan niya, ang una niya ginhimo, nagbalik siya Jesus. Agod nga magpahayag sang iya pagpasalamat. Baw, bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit. Kung lapit na lang gani ang board exam, kadamo sa mga nagakadto sa katedral, no? Sa mga simbahan, nagapangamuyo, no? Nagadamo, nagakadto sa pari father, i-bless mo ko father, kagi pangamuyo para sa exam. Tapos sa gani exam, wala na. Wala na sa mga nagabalik. No? Ambot, siguro wala kapasar wala nagbalik. Pero sa naibalaan ko, ang iba nakapasar man. Pero doon nalipat na. No? Hinigugma nga mga utod. Amo ini ko kaisang atong panimuot ka tao. Hindi kita makadumdum. No? Napaw sa tanan ang atong dapat pasalamatan, amo ang mahal nga Dios. Siling sang isa ka punto de vista kung anong ginahimo sang mapinasalamaton nga tagipusoon siling niya, gratitude shifts our focus from what
is lacking to what we have, helping us appreciate the good in our lives and see challenges as opportunities for growth. But silingon, kung mapinasalamaton kita kuno, ang aton nga focus may pagbago. Wala kita nag-focus sa kulang. Nag-focus kita sa ara. Kaya kung isip po lang natin ang kulang, tidak mo kulang eh. Pero kung ang taon man natin ang ara, mas damo pagid ang ara. Kaglabaw sa tanan, ara ang hangin nga aton pag ginahawa, nga ginahatag sa mahal nga Dios. Huoy ni gugma nga mga utod, kung ang aton nga focus, ara sa kulang, laban-laban hindi kita mangin mapinasalamaton. Hindi kita mangin maalwan sa pagsiling thank you. Kay para sa aton tanan, kulang na lang. No? Kung kaisa gani, ang bata, gaan sa kalawan sa iyang nanay kag tatay, masiling pa ang bata, ay, amo lang ni. No? Instead, tali nga mapasalamat, nga na, bisa pa paano may ara. Bawti, do insulto pa, amo lang ni. Hinigugma nga mga utod, huo. Kung mapinasalamaton kita ang atong ginadumdum, ang ara sa aton hindi ang kulang. Kaya mo ini ang luyag nga panimuot sang Dios nga dapat naton hakson. Pero hinigugma nga mga utod, ang pagkamasalamaton labaw sa tanan, nagahalin man sa ginatawag naton tagipusoon kag panimuot nga may pagtuo. Kaya kung wala kita pagtuo sa mahal nga Dios, hindi man kita magpasalamat sa iya. Ang pagtuo nga ginakabig naton isa ka relasyon naton sa mahal nga Dios. Wala naton ginaobligar ang aton kaugalingon nga magsimba. Kaya nga aman sa tuod lang, wala man naton ginasagod ang aton nga pagtuo. Pero kung nagatuo kita sa mahal nga Dios, kaya mo na, no? Do hindi kita mapakali, kung hindi kita makasimba, kung sino makabalik, agud nga magpasalamat. May 7 ka adlaw sa isa ka semana. Ang isa ka adlaw, amo ng adlaw nga nagabalik kita sa mahal nga Dios, ka nagasiling, thank you Lord. Thank you sa sining anong kaadlaw nga wala ba ako ginpabayan, bisan pa paano buhi pa ako gihapon. Hinigugma nga mga utod huo, may 7 ka adlaw sa isa ka semana. Kag ang isa adlaw, supposed to be among adlaw, nga magpasalamat kita sa mahal nga Dios. Nga liwat nato ni pahayag nga ato nga pagtuo, kag nagasiling sa Ginoo, salamat. Kag Ginoo, kabay pa, nga sa masunod nga semana, ubayan, kag tuytuyan mo pagid ako. So ganini gugma nga mga utod, amo ini kun nga nga ang tawo nagbalik sa mahal nga Dios, siling ang atong Ginoo, tindog ka, kamaglakat, ang imong pagtuo, nag-ayo sa imo. Ang iya pagtuo, amo, ang nag-ayo sa iya, buot silingon, ang nagtulod sa iya, nga mangin mapinasalamaton sa mahal nga Dios. Mga utod, sa tinaga nga salamat, ara ang tinaga nga sala. Kagara man ang tinaga nga amat, ukol masiling naton, kung idubli, amat-amat. Kita, kung nagpasalamat kita sa mahal nga Dios, ang aton sala, amat-amat man naton nga ginahagan-hagan. Ang sala naton ginaamat-amat naton hagan-hagan, bangod kay nakit-an kag narealisar naton nga damo gali ang ginhatag sang Dios sa aton. Siling sa mga tigulang, mayo pa ang manok. Kaya kung makainom sa sang tubig, nagatangla sa langit. Mayo pa ang karabaw. Kay antes sa magtulog, nagaluhod. No?
Wala sang karabaw nga daw para sa tao nga malumpat lang sa higdaan. Ang karabaw, unaya kita ginatukod ang duhaya katiil, no? The posture bala sa nagaluhod, no? Obserbasyon sa mga tigulang, no? Mayo pa ang karabaw, nagaluhod antes magtulog. Kita iya, pagbugtaw naton, lumpat dayon. Pagtulog naton, lumpat man sa aton higdaan. Daw nalipat kita ng aton ginhawa naghalin sa mahal nga Dios. Hinigugma nga mga utod, kabay pa ining magic word nga thank you manginyara sa aton mga bibig nga ginabungat naton sa isa kag isa kung nakaangkon kada kabaton kita sa pabogi kan sa ila kag labaw sa tanan sa mahal nga Dios. Kung daw nalawigan kita sa iban pangamuyo, bisan man nagsiling na lang antes magtulog o kung magbugtaw, thank you, Lord. Thank you, Lord. Kung doon natamarangin kita, kung doon natamarangin kita, sang damo pang istorya sa aton isikatawo, the word thank you, the words thank you are enough. Gani hindi naton ini pag-idimot nga ekspresar sa aton isig katawo. Kung ikaw bata, say thank you to your parents. Kung ikaw ginikanan, say thank you to your children. Oo. Salamat Ginoo kay ginbugayan mo ako sang kabataan. Salamat Ginoo kay ginhatagan mo ako sang ginikanan. Kay madamo ang kabataan nga wala galing ina makitaan kung sino ila tatay kag nanay. Madamo ka mga mag-asawa nga wala nakaangkon sang anak. Tibisan medyo sa lawayon ang anak mo, thank you gihapon. Bisan daw medyo sa lawayon ang sinana kag tatay niyo, thank you gihapon. No? Kaya nga aman, mas damo pagid ang mas lala nga sitwasyon sa aton. Mas madamo pagid nga tawo nga mas grabe ang ila sitwasyon, pero padayon sila nga nagapasalamat sa mahal nga Dios. Hinigugma nga mga utod, ginaliwat ko sa pagsiling, gratitude is the memory of the heart. Ang Eucharistia is our act of gratitude. Ekspresyon sa atong pagpasalamat kapag dayaw sa mahal nga Diyos. Gani kabay pa, hindi naton ini pagpatumbayaan. Ilabi na gid nga kamo diri sa San Rafael, may privilege kamo nga kada Sabado ginakadtuan na kamo iya sang pari, wala kinahanglan sang plete. Wala kinahanglan nga maglakat pa sang layo. Mismo ang Dios nagapalapit sa inyo. And so, let's continue expressing to God salamat paagi sa ato pagsaulog sang santos nga Eucharistia. Silinggani ang misa, sakripisyo sang pagpasalamat. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo ya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magkaripa sa liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaopdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga utod, ang Dios amo ang nagahatag sang tanan nga kaayuhan. Gani mga muyo kita sa iya sa may dako nga pagsalig. Ipangamuyo naton labi na gid
ang tumandok ka mga Filipino, ka mga nagaantos sang tuman nga kaimunon. Ang aton nga isabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga katiling bansang Diyos, kabay pa nga magpasalamat kami permi sa langitnon nga amay, sa iya dulot nga kabuhi kag kaluwasan, sa iya paghigugma, pag-ayo, pagtoy-toy, kag pagpatawad, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa amon pungsod, kabay pa nga hatagan namon sing pagtamod kag pagtahod ang tumandok nga mga Pilipino kag dampigan ang ila kultura kag paginawi. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa amon nga mga Pilipino, kabay pa nga halungan sang tanan ang natural resources sang amon pungsod para sa ikaayo sang henerasyon nga mag-aabot. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga nagabatas sang tuman nga kaimulon, kabay nga ang Extreme Poverty Day maghangkat sa amon nga buligan sila nga makabutwa sa ila kahimtangan kag magkabuhi nga may dignidad bilang mga anak sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa amon pinalangga nga nagtaliwan na, kabay pa nga pasalamatan namon ang ila ginbulig sa amon, kag ipangamuyo ang ila kapahuyan sa langit. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Buksi ang amon mga tagipusoon o amay, kag paliguna kami sang imo pulong. Hatagi kami sing kusog agud sundon ang imo kabubuton sa tanan nga butang. Nga pangayo namo ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Namon
Kristo, ang nanadulong namon Ginoo, handa sa amon pagtuo sa imo, dapat handaran ang Diyos ang guna na hari sa Magpangamuyo kamo mga utod agud ang akon kag inyo nga sakripisyo. Mahamutanon ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong makamot sa karawan kimen sa iyang ngalan sa tunman kapuslanan sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga manamay, bato ng amon mga pangamuyo, pati ining mga dulot nga amon ginahalad, agud ining sakripisyo, magdala sa amon sa himaya nga wala sing katapusan. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay gid, igo nga puslanon sa amon kalumasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay tama gid kadako ang iyong paghigugma sa amon, sa bagay nga ginpadala mo sa amon ang imo anak subong manluluwas. Bisan pa nga wala siya sing sala, nagkari siya subong isa sa amon, agud nga imo makita ka mahigugma sa amon, ang imo nakita ka nahigugma sa kay Kristo. Paagi sa iya pagtuman, imo ginuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula, tungod sa amon pagkadi matinumanon. Gani upod sa mga ngiles ka mga santos, amon ikaw ginahugyaw sing malipayon nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padala ang iyong Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sang kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagpasalamat sa imo. Kag iya iniging panagpag sa iyong magintotonan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo.
Subong man pagkatapos sang panihapon, iyagin kuha ang kalis sa nagapasalamat luwat, kag iya naging palibot sa iya maging tuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini, amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imong kamatayon, kagawon pinapahayag ang imong pagkapanhaw, tungtong sa imong pagbalik. Gani wamay amang ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag banhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagkatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sila nga katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawang. Kaluoy man kami nga yaga ni karon nagatambong agon maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Berin Ilois ng Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya upod sa iya kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagahon, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kag sugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa gentudlo sa aton. Hayaran sa langit, pagdayawon namin ugalan, umabot sa amon ang imong ginarian. Maruman ang imong karon, diris sa dutak silisan sa langit.
Protekson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatag kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami aguman luwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligan. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi kang nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo iragi hapon sa iyong tanan. Kagiraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Cordero sa Diyos, na nagawala sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos, na nagawala sa mga sala, sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos, na nagawala sa mga sala, sa kalibutan, hatagan mo kami, sipagidait. Mga utod, yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bulan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo din akong takus na magsulod ka sa akong pulian. Apahimit lang namang sa kapulong ka mag-aayong akon kanag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon git nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan.
sang akon kalan. Matuod nga panginungan, iya sa aton ginpakita, kaagi sa pagsakripisyo, sa iya nga kaugalingon, itugyan ta ang mga manggan, kayara sa aton puluyan, para sa kaimayan. Sang Diyos diri sa kalibutan, labing makadirigan, ganyon sa akong mapuyon, kay siya ang akong manuntukan, kaniya akong maulipon. Itaon ta ang mag-alagan, singhipit sa Santa Iglesia, kaagi sa pakikilugan, at sa aton pagkabalakan, sa tunod naton ang Kamay higpit-ngit nga Panginoon, kaya aton kakaluwasan, maakon paagi sa iya, labing makatingala ang Diyos sa ating kay siya ang akong manuntukan, kagiya akong maulipon. Panig magtindog ang tanan. mga muyo kita. O Ginoo, imo kami ginsagod sang lawas sa dugo sang imo anak. Himo ang maambit namo ng iya Diyos no na kinaugali. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kalyaraman sa imo. Bentisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Gapay, Anak kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, kag padayon, na Manginoo pinasalamaton sa mahal nga Dios kag sa isig ka tawo. Nahalad ang santos na misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.